Sa Good Vibes 30th Panaad sa Negros Festival ng isa ka economic and cultural showcase. Ini sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagtakop sa isa ka semana nga selebrasyon. Yaring report. Sa last days ng Panaad sa Negros Festival, ginapulubanta 45,000 ang nag-upod kag nagbuilog sa sinadya. Kagabi, napuno ang Panaad Park and Stadium sa mga nagsaksi sang performance sang parokya ni Edgar. Humalin sa Panaad Grounds, padulong sa bleachers. Sang hapon sa closing ceremonies, ginpatigay ng pagkilala kag awarding sa mga nagdalaog sa 7 ka adlaw nga pagtililipon kag pagsinadya sa ginakabig Festival of Festivals. Sa iya nga speech ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ang Panaad isa ka madinalagon nga economic and cultural showcase. Ini sa tunga sang fuel crisis nga ginaatubang sa karon. Napamatud-an naton na kung magbuligay kita tanan, mas madamo pagid kita sang malabot nga handom. Panaad is indeed the festival of all festivals in Negros Occidental. And I am proud of every Negrense's resilience and creativity despite the economic challenges in our midst. Nagdangat sa masobra 29.4 million pesos ang sales o kuna income sa bilog nga semana sang tagsa ka nagpakigbahin humalin sa mga booth, LGU pavilions, trade fairs kag iban pa. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini ang pinakamataas kag nalampuwasan sini ang sadto pa nga mga record. Labing ginapasalamatan sa probinsya ang mga partners sini kag nagkalain-lain yung mga stakeholders. Pamatuod suno kay Governor Lacson nga bisan pa sa tunga sang pagpanghangkat nga ginaatubang tigay nga naangkon ang kadalagan sa amo nga selebrasyon.